sining linya, we have Doc Chris Horongon sang EOC. Doc, may agad ra sa imo. Welcome to Action Radio. Good morning. Sa Action Brian. Yes, good morning, Action Brian. Good morning sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat sa time, Doc. Gin-check ko ang posting sang PIO Bacolod yesterday. 2,529 ang aktibo na ton nga kaso. Check ko diri. Doc, ini silang ining 2,529. Mga ano ini sila, Doc? Anong status nila? Kag kumusta kita subong sa Bacolod, Doc? Okay. Mali na ato na record no nga 2,529 na active cases. Halos ka na sila mga almost 70 to 80%, 80 to 90% mild asymptomatic. I see. So kag ini sila, produkto ni sila sa ginatawag naton na aggressive surveillance testing na ginahiwat naton diri sa syudad sa Bacolod. Nga maambagit nga surveillance testing. Kalabanan ni sa ila, amo ni sila ang ginakandak ang surveillance testing sa mga kalailain naton nga mga ospital, sa aton mga nagabusong, sa mga nagabalik sang obra sa ilang mga different business establishments. Kag ang iban nga kinahanglan bala mag RT-PCR kung magbiyahe sila sa iban nga mga lugar diri sa Pilipinas. So nadakpan naton nga nagpositibo sila miskan wala pa sila may ginabatsyag o wala sila may simptomas nga ginareklamo. So kalabanan ni sa ila action by ara sa ila mga balay na approve ang ilang home isolation depende no sa criteria na ginahatag sa aton nga National Interagency Task Force kag kalabanan ni sa ila nga na home isolate mga fully vaccinated. Ang iba naman sa ila na may mga comorbidities o may mga edad na nag-off nga i-admit sa ospital. Ang iba naman sa ila para sa aton nga TTMF or quarantine facility. Ang iba naman nag-decide nga matinir sa aton nga hotel accredited facility for positive cases. Ining ara sa mga hotel, sa mga isolation facilities mismo, Doc, mga pila ka porsyento ni sila lang. Butang mo, siguro sila sa mga 20 to 30%. Ay, okay. So ining sa balay, paano na sila i-monitor? Basang iba na nagasuroy-suroy lang, Doc. Bali ang ato nga proseso sa ato Emergency Operations Center, once nga magwa ang ngalan mo sa positive line list, insigida, pinapadala inang listahan sa aton nga extraction sa aton nga liga ng mga barangay. So ang aton mga tagsa ka barangay kapitan, pina-coordinate nila na sa ilang tagsa ka BIRDs, then i-lockdown nila na ang Panimalay. So pag lockdown sa Panimalay, hindi na sila pwede kagwa, depende sa ilang criteria kung nagabatsyag sila mga symptoms, kag fully vaccinated, 10 days ang aton nga isolation. Kung asymptomatic, 7 days. Kung healthcare worker, 5 days. Kung wala na bakunahan, maximum 14 days. So pagkatapos sila, hatagan na sila sa aton nga food packs for the next 7, 10, 14 days na supply. Okay, sa amo sa nga situation karon, Doc, sa kadamuon, ano man alarma na katama ang syudad sa Bacolod, although nga tigin na butang kita sa national nga alert level number 3, pero sa aton di ka ugalingon nga assessment, Doc. Kumusta kita, Doc? At least sa Subong City, yes, actually ng statement mo, Action Drive, we are alarmed, but ang aton lang siniya is ang aton hospital na stable man. Ang aton nga hospital capacity utilization rate base sa datos sa Department of Health, ara kita sa mga 50 to 53%. So both siningon, kalabanan sa mga kaso sa hospital, ara man sa mild to moderate cases. May mga few cases kita na ara sa ICU, kag mga severe cases, pero halos tanan sila manageable. Kaya ang kalabanan nga kaso sini na suspetsado naton, epekto na isang Omicron variant, kalabanan gid ang mild asymptomatic, kag wala gid sa require sa high flow oxygen na high flow oxygenation. Pero in spite of that, wala kita gyapon nagasalig. Agresibo gyapon ang aton nga prevention, ang aton nga task force disiplina, ang paglibot sa aton mga uniform personnel kag sa aton nga task force sa kada kabarangayan. Agresibo gyapon ang aton nga
surveillance testing, ang aton nga contact tracing, kag labi na gid sige man ang monitor naton, kag avail sa aton mga supply, kag sige bakal sa bulong para sa aton mga pasyente in kaso kinahanglan nila mo hospital. I see. So sa amo sa ning kadamuon Dok, so far ang aton economy sa Bacolod stable lang kita or kundi kabalik-balik na gid man ta sa normal nga situation, ano ayhan problema na naman taliwat Dok or Dok wala lang, okay lang? Sa subong sa Action Bray, kung lang taon nato sa alert level 3, wala man kami lockdown ng mga any business establishments. No? Ang ato lagi na subong emphasize sa ato ng mga negosyante, observe minimum health protocol at all times. Tapos, that's number 1. Number 2, sigurado dapat bakunado ang ato ng mga empleyado, kanang atong pumuluyo. Di sa subong sini, ara na kita sa 131% fully vaccinated. So, bot silingon, almost 85 to 88% sa atong total population nakabato niya sa bakuna diri sa syudad sa Bacolod. Lapaw na ta. So, ang aton lang gini ang kinahanglan tandaan, ang COVID niya, Action Bright, miska magtinano pa, this COVID will be with us. No? Sa words ni Mayor Bing, we have to learn how to live with COVID, adapt with it, and at the end of the day, nag-on ta niyang COVID. Hindi ta kailangan mag-lockdown, padayunon tang pagpangabuhi naton. Kaya importante, sige ang obra, sige ang negosyo, para sigurado ang suporta naton sa pamilya kang kada Bacolod nun. Sakon gani nga pag look forward gani Dok, I don't know kung tsakto ko basi mangin endemic na pila ka adlaw tsakto man Dok. Pila man naman actually sa discussion naton sa Emergency Operations Center, ginaulat-ulatan in the coming days ang COVID-19 will be declared as a locally endemic disease. Pareho sa dengue, pareho sa iba nga balatian, no? Kaga Action Bra, i-take advantage ko naman yung opportunity na ginatan mo na dapat hindi lang kita mag-focus sa COVID. Hindi lang kita mag-focus sa trangkaso. Ang hilanat, ang laing pamatsyag sa ato mga kabataan, kag sa mga tigulang, kag sa adult, pwede man na sa dengue. So kinahanglan gid maghalong man kita sa iba nga mga balatian nga pwede mag-cause sa iba man nga mga sakit. So subong sini makita naton may mga kaso kita sa dengue. So kinahanglan abtik kita magpakonsulta, abtik kita mag-identify sa mga early warning signs and symptoms. Agud to mapakonsulta kita kag hindi maglala ang kondisyon sa any member sa atong pamilya. Dok, ibalik ko lang gamay sa ining ang kaso ano. So sa Pebrero 8 umpisa na sa umpisa na sa kampanya sa national. Anong mga preparations ang EOC diri sa Bacolod Subong Dok regarding si DILG naghatag na sang mandato sa mga LGUs mo and PNP. Sa EOC Subong Dok, anong preparahan nyo regarding sini? Actually, sa Subong sini, na-discuss na po yun sa Emergency Operation Center. May ara naman kita na bago na guidelines dikan sa COMELEC kung ano ang allowed kag not allowed ay na particular alert level system. So, tungod ana kita sa alert level 3, aton implementar kung ano ang provision sang dapat na kampanya sa under alert level 3. So na-alerto pa naman na ang aton nga mga barangay, labi na gid ato mga barangay kapitan kag mayors kung ano ang mga guidelines nga ipapanahog sa DILG kag sang COMELEC. So aton inisundon in kaso por kaso nga magpilipo ng mga tao, ang magyapon lang aton nga requirement. 50% outdoor, 30% indoor, and minimum health protocol at all times. Si politiko or si organizer need pa nga magkuha sang permit from EOC before sila maka-perform sa ila sin activity, Dok, kapila ka hours ini before? Dati sa ato nga naandan, halos tanan nga may plano mag-mass gathering o halos tanan magplano nga may mga assembly. Nagapadala ginasulat sa Emergency Operation Center kag kita mismo nag-recommend kung anong nakaangay nga mga guidelines na ila dapat i-implement. Yes, among nga aton bantayan kay base mangin super spreader na maniblabaw kabudlay kamuda sa EOC. Ikaw Dok Subong medyo naga-husky tingog mo do si Kenny Rogers ka na sa kakapoy guro Dok. Ti kinanglan ta guro nga mas temprano ma-aware taning mga utod ta kay basta eleksyon kabalo naman kita Dok Pinoy ga-enjoy gid na Dok mo.
Correct. Kaga natod sa halungan na ang emphasize sa Permi, kung mag-attend sila sa mga pumulong-pulong, Aha. dapat may face mask gid ang tanan. Nice. Ikaduha, i-observe gid naton ang physical distancing. Aha. Kag i-observe ta gid ang allowed nga capacity Aha. sa isa ka lugar. Kag kabalo kita sa COMELEC, basta ara kita sa alert level 3. Aha. Hindi man ta pwede ka house to house. Nan. Hindi ka man pwede ka pangamusta. So may mga provision nga gina-identify ang COMELEC Aha. na tisundon tayo na kaga most likely sa amo nga semana Aha. bago ang February 8 mapagwa gid ang Emergency Operations Center sa pasulundan para magaida ng pumuluyo kag ang mga ang mga campaign organization sa Aha. mga kalain-lain nato nga mga presidentiables para agud to ang ato nga syudad safe sa mga nagakampanya kag Aha. safe man sa mga pumuluyo nga nagapalamati. Lastly, Doc, kahapon nagpagwa sang EO si Mayor Bing. So far, duwag gid man mga changes, Doc, no? The same lang, no? Yes, nagpagawa si Mayor Bing sa Executive Order number 4. Aha. Inigin stipulate naman lang klaro Aha. ang mga amendments sa ating travel guidelines. Aha. So subong sila, kung halin ka sa Western Visayas, kag sa Negros Oriental, hindi ka na kailangan mag-apply ESPAS. Yes. Ang importante lang, pakita mo na imong vaccination card. Kung fully vaccinated ka. Aha. Pero kung unvaccinated ka, kailangan mo magpakita sa rapid antigen test result. Aha. Amo man na, kung Balikan ta si Doc Surongon, mga kaksyon. Ka-feeling ko, amo na nang ginbag-o. Kundi nag-meeting to si Mayor Bing and Gov Lacson last Friday. Oo. So, amo na yung bagbag-o. Guro ang antigen, Doc. Balik dira sa imo. yes, amo na nato nga rapid antigen test, kag of course no, ang ato nga fully vaccinated nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Aha. katagan tagit siya sa pribilehiyo na makabiyahe unhampered Aha. para wala ta problema, sige ato nga biyahe, Aha. kag matawhay sa atong biyahero kung mapuli siya diri sa syudad sa Bacolod. Aha. With that, Doc, salamat sa mga serbisyo this morning. Mabuhay ta, Doc. Stay safe kita taran ka. God bless, Doc. Salamat. Salamat din Action Brian, halong kita permi, Aha. kag God bless. Action Hotline.